K5 nagdangat sa 4.5 million pesos ang balor sang Shabu nga nakumpiskar sa mga kapulisan diriya sa probinsya sang Iloilo humalin sang Abril 7 tubtob Abril 13 sininga tuig. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, spokesperson sang Police Provincial Office o kon Icpo, ginpayag sini nga 14 ka buy-bust operations ang napatigayon sang nagkalain-lain nga unit sang Icpo sa din 23 ka suspect ang naaresto. Sa 23 ka suspect, 4 diri ang high-value individuals kag 13 ang street-level individuals samtang 41 naman ang iga-file nga criminal cases. 92 naman ka sachets ang suspected shabu ang nakumpiskar kag may kabugaton ini nga 688.20 grams. Kaso naman nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ginapangatubang sang mga suspect. Kasi pagka-ulit halin siyang April 7 to April 13, 2085, kasi ngayon kita maka-confiscate ng malapit 700 grams of illegal drugs na particularly ang Shabu na may value ini nga more than 6 or almost more than 0.5 billion pesos. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.